Ginkompirma sa nga Provincial Veterinary Office nga wala pa sang confirmed case ang African swine fever nga na-record sa probinsya sa Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Daryl Tabuada, ang head sa among opisina, iyagin pahayag nga ang mga nagpositibo nga baboy sa among sakit ang nakuha sa border kay hindi halin sa mga growers halin sa probinsya. Pahayag pa ni Dr. Tabuada nga hugot nila nga ginapatuman ang monitoring sa kada port sa probinsya agud nga wala sa makasulod nga infected nga baboy. Nagpatigay naman sila sa meeting sa kaso sa mga nagkalamatay nga baboy sa Dumanga sa gud maimbestigaran ini. Suno pa kay Dr. Tabuada nga wala man sila nagaunta sila kampanya batok sa ASF halin sang 2022 kung sa din uli nga nagtuhang ang among nga sakit sang baboy sa probinsya. Lugang pa sila nga regular man ilang nga monitoring sa tanan nga baboy nga nagasulod sa probinsya kay ginakabig gid nila nga biosecurity among ilang nga pambato ug malikawan ang kaangay nga sakit sa mga baboy. Nagpangabay man ini sa mga consumers nga ilagid bosisyon ng baboy nga ilagid na bakal kag siguraduhon nga mayara ini sa Certificate of Meat Inspection. Subong wala kita sa confirmed cases kahit wala pa kita sang nagpositive na samples. Pero balikan naton ang mga nagapositibo nga ina subong nga nakita naton. Madamo dira sa mga positibo nga ina nga nakita, kita man nagkulikta. Kay sa border naton ina sila na napangkuha. Kay regular niya ato nga monitoring sa Dumangas Port, sa Estancia Port, sa Ahoy Port. So tanan nga nagasulod diri, inakolektahan naton sa samples. Sa mga farmers naton, ginaayo gid namon ang stricto nga pag-implementar sa biosecurity sa inyong nga farm level. Sa aton mga munisipyo, ginaayo gid namon, nga striktuhon man naton ang monitoring sang movement sang nagagwa kag nagasulod sa aton nga banwa. Sa aton nga mga slaughterhouses, siguraduhon man naton nga ang tanan naton nga ginaihaw dira sa aton mga slaughterhouses well documented kag wala sang balatian. Pag sa aton mga consumer, maging mabusisi kita sa paglantaw sang karne nga ginabakal naton. If may suspect ikaw nga base may ESF na siya, hindi na lang pagbaklon.